Ayon sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa gilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Daw close na ka mga doon ni Dana. Ang silingon mo, kita. Kag hindi na blako paginto ah. Kaya wala ko isang plano nga magpanghaluyag sa iya. Tandaan mo ah, pagtuon anay, antes ang gugma. Uy. Bah, si Rico. Nagahimos naman siyang gamit niya. Nadumduman ko naman ang ginhambala namon kagabi. Napang hindi ko inapagpaminsaron. Makahatag lang inasang kahadlok sa akon. Migdik, Oh, anong oras na sarilo mo? oh, las 12 na santungang gabi, Mig. Oh shit, bad trip. Oh, ano kung itong gabi na bigaw? E di ba nga naghambal na ako sa imo nga base kung late na kita ka makapauli. Dick, GC, mauna lang ko sa inyo ah. Ate, sige Reka. Dako gid nga problema sa boarding house ko, Mig. Hmm? Las 11 ang curfew namon eh. Hindi na ako makasulod sini. Kaya sigurado nga nagkakatulog na si Manang. Ay, matunog ng huragok niya sini. Ano kayo nagalao, mabi ko kaina nga makapauli kita sa temprano eh. Nga mabuyan kita ni Sir antes maglas 11. Wala man abi ako makatalupangod sang oras. Ay, sabihin ko sini matulog man. Oh, nagkadlaw kami gaw. Megs, problema gid bala ina. Dito ka magtulog sa balay eh. Do, kauluya na si mo, Mig. Kadamo nang daan sang utang ko si mo. Ay, sus, wala na iya ah. Wala man sa mga nag-aisip sa utang mo, hindi bala? Anong puro sa atong pag-best friend kung hindi ko ikaw mabuligan? Sige na lang gani. Maupo na lang ko sa imo, Mig. Kabudlay man nga magtulog sa gwa sang gate eh. Amugid eh. Dadali na. Big, bukas pagaling aros kalduhan ni Chay Dignaho. Hindi ka magsiling nga, mahapit pa kita dra kag magkaon. Sudla na rin natin bisan duty lang siya natin, Meg. Pag-abot natin sa balay, kundi matulog na lang dayon kita. Inagali ka mo ginbuyan sang inyo, maestro? O, Chay, kag wala man kami makatalupangod sa oras, kag daw ginganahan manabi ako sa practice eh. Maragani kay 24 oras ka bukas iring aros kalduhan mo, Chay? Ay, hoo. Uti, anong kauno ninyo?
Ang ako niya amo manggihapon ah. Aga, kung chay mo man ah. Tapos, paamanin na ko dahil sang fried garlic chay. Ate, sige madali lang ha. Kay ipahanda kung order ninyo. Meg, Hmm? ako na lang malibre sa imo ah. Hmm? May na kay bisan paano makabawi man kubla sa imo ah. Buang. Ano ka ba laman? Hindi na bala pagpaminsarang ano man bala nga bulig ko sa imo, Meg. Mag-utod ang pagkabigay nato nga duwa. Pero Meg, tugod, daw hindi man ko pwedeng balibaran ko ng grasya. Sige, sugot na lang kung librehon mo. Ginpamalhas man ko sang higop sang arroz kaldo ba? Amo man ako. Kaginali lang ko nga nagbatsyag sang katuyo kay busog na ko mo. Mig, madali lang. Meron ka panawag sa cellphone ko. Uy, si Mami gali ni. Hello, Mi? Oo, mapaulit naman kami. Oo, Mi. Naghapit lang kami sa makadali sa arroz kalduhan. Ay, gali. Dira ka di matulog si GC sa aton, ma'am? Ha? Ate, sige, Mi. Sige. Okay. Bye. Meg, anong natabo? Hindi ba gusto si mami mo sa inyo ako matulog? Kwan Mig, hindi man sa mo sina, no? Ugaling, ato ka din sa balay ang tiya ko, kagang anak niya. Sila nagagamit sa buong sang guest room. Okay man lang kung tani sa akon nga mahulid kita sa paghigda. Ugaling, hindi man mapasugod si mami nga may ibang nga tao nga masunod sa kwarto ko. Hindi man sa ginahusgahan ka ni mami, no? Pero nakadumdum ka ba lang nga dito nagtulog sa balay si Kier? Oo. Nadakpan galis ang kabulig ninyong ginakawat niyang alahas mo, no? Pero Meg, ang pala lang bala si mami mo. Hindi man ako amo sinang klase sang tao. Wala ya sa dugo kong kawatan. Nakahangop ako sila, Meg. Ugaling si mami. Hindi na sa gusto nga magpasimpalad pa. Kagabay pa kung tani nga mahangpan mo ako, Meg. Nasakitan ako sa ginapanghambal ni Migo, Dick. Apang bisan pigado lang ako. Wala ko kaagi pangawat. Prinsipyo na lang ang bugtong nabilin nga manggad sa kabuhi ko. Meg, daw hinali lang nagsubong na buong mo, ho? Relax. May kwarto pa man to sa balay, Sa spare room namon bala, Meg. Ugaling, kwan eh. Ugaling ano, Meg? Ginhimo na nga budiga? Okay lang sa akon bisan damo yabok, Meg. Bisan damo pa sang lawa sang damang. Ang importante, nga may tulugan ako subong nga gabi. Actually, Meg, hindi man mahigkong kwarto nga to, no? Matinlo atong kwarto tungod masami ito nga ginatinluan. Ugaling, kwan abi, Meg eh. Ano gani, Meg? Meg, nagapati ka ba na sa murto? Naman lang gali. Ay, paano ka mo nakaibalo nga may murto, Meg? Amoy na ginahambal sa mga kabulig namon, Meg eh. Meg, nagapati ka pa bala sa murto? Pero hindi ka magkabala ka. Kaya kung mapatay ko ng suga, kag makahigda na sa kama, matulugan na ako sina. Kag wala na gani nagaliso-liso eh. Mando mantika ko yung daan patulugon. Para hindi ko na makitang murto, patyon ko na lang dayon ng suga. Hindi! Meg? Meg, kung magtulog ka karon, hindi mo pagpatyon ng suga. Kibasi ko na magpakita sila sa imo, Meg. Grabe ka man, Meg ba? Nagapati ka sa mga amo sina? Wala sang murto, Meg. Kag hindi na matuod. Kag para nga hindi ka magkabalaka, sugiran ko ikaw ha. Wala ako sang third eye. Ate, sige. Siling mo man eh. Dadali na. Mapauli na kita.
Bombo Radyo Bacolod. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang Meg, suliton ko sa paghambal sa imo ha. Hindi mo gid pagpatyo ng suga kung magtulog ka na. Ha? Bueng, kanugon sa kuryente ninyo, no? Mambos lang ko gani tulog sa inyo, tapos mausik pa kami sa kuryente. Okay lang na kay mami ah. Amo na ganigin tugon niya sa akon kay ina sa magpanawag sa sakon. Dapat ko nga hambalon ko ikaw bahin sa suga. Meg, bisan ano ako sini kakapoy, hindi ko yung makatulog basta nga nagasiga ang suga. Medyo naintriga ako, Meg. Nga man, ano gid lang istorya sang kwarto ngayon? Naghikog ang tiya ko sa mga kwarto, Meg. Ano? San lang natabuin na, Meg? Wala pa ako matahos adto. Kaga ako nung nga naghikog siya. Ginpalagyuhan sa sang nobyo niya sa adlaw sa ila kasal. Ano? Oo, Meg. Kaginbatyagin niya ang natabo. Kagsugod sad to, amo na silang ginabuhat niya. Ato naman, nagahibi naman ang utod ko. Oy, kada amo sini nga oras ang kaagahon. Mabatian sa mga tao diri sa balay ang paghibi niya. Kag ginasakitan ako mamati. Ang mula sang huya nga Ricardo. Makabata siya sa pagsakit sang balatyagon sang utod ko. Kundiin man siya subong. Kabay pangagabaan siya sa ginbuhat niya kay Conchita. Kabay pa, Diyos ko. Kuhaon ko mulunan ko. Itabon ko sa akon dulunggan. Agud nga hindi ko mabatian ang paghilibiyon sa akon utod. Tungod ginasakitan ako.
Inday, nagkaon na bala si Conchita? Wala, day. Parehos ang kagabi eh. Napanos lang ang ginpasulod ko sa iya nga pagkaon. Kaya wala yaman ginatandog, day. Oh, Diyos ko. Naluoy na gid ako bala magtulog kay Inday Conchita, day mo. Kadako na gid sang ginhugos ang lawas niya, day. Ang mayo pa. Kadtuan ko siya. Kag ulu-uluhan. Alas 12 na sang tungang gabi. Kag milagro. Nga wala ko nabatian ang paghibi ni Conchita. Ay, Han. Nasanagan siya sa ginlaygay ko sa iya. Ay, salamat Diyos ko. Salamat. Kay naglinong nagidman ang pensar sang utod ko. Ginatuyo na ako. Patyon ko ng suga kag magtulog. Buwas, aga pa ako mabugtaw. Lutuan ko sang pamahaw ang utod ko. Aga na gali. Masanag na. Mabangon ako Oh! Si Inday! Siya ang nagsinggit nga to. Nga aayhan. Tabang! Tabang ka mo! Si Inday Conchita! Si Conchita? Magwa ako diri sa kwarto. Makadto ako sa kwarto ni Conchita. Conchita. Oh, Diyos ko. Utod ko. Nga naghikog ka. Naghikog siya. Kinbitay niyang iya kaugalingon. Ang dumdum ko, anay. Kung wala na ako sa nabatian nga hibi. Kay nabato na niya ang iya kapaslawan sa paghigugma. Apang nagsala ako. Nagsalagid ako. Conchita, utod ko. Makaluluoy ka man. Makaluluoy ka man. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Nagtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang sulat ni Christine, gaginpasakop ni Tia Romana, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Kupido, sang kasing-kasing ko. Oh, ari pang sudan, no? Hindi ka maghuya-huya, Pristine, ha? Kaysa hindi madugay, mangin katapo ka na sang pamilya. Salamat. Pero okay na ako. Oh, ba? May nag-abot ka sa lakyan? May ginapaabot bala ka mga bisita? Ba, wala man na. Oh, bay. Gilbert? Wilma? Ari siya. Gilbert, mahimo bala nga makasugilanon kita.
Gusto ko lang nga makapaathag sa imo. Pristine, masugidano na kami sa makadali. Nakaangko na sang problema sa balay. Apang intensyon ko gid man nga kadtuan ka. Gani, please. Hindi ka na magpangakig sa akon ay. Sorry na. Wilma. Promise. Hindi na masulit ang natabo. Hindi na. Lang. Sa simple lang nga paathag ni Wilma, nagkuha man dayon ang buot ni Jubert nga wala lang sa kaugalingon. Nainit ko Nainit gid ko Pirdi naman ako. Sigurado nga nagbalikay na sila ni Jubert kag Wilma. Pero kami ni Christiana, nagaisahan na naman. Pristine, kuntani, hindi ka lang magpangakig. Marie? Kung dadayon ang pagpakasal ninyo sang utod ko, hindi man gihapon ka mo magmalipayon. Tungod lain ang ginahigugman niya. Kuntani, wala na lang siya nagpasugot nga magpakasal kami sa nagsugilanon kami nga duha. Ang mabudlay sa utod mo, tubtob subong, nahadlok siya nga kontrahon ako. Hindi lang siya gusto nga maakig ka. Siyempre, nakahibalo siya kung ano kadelikado sang operasyon mo. Seryoso nga bagay ang kanser. Apang wala niya ako ginabuligan sa amo sina nga paagi. Sa amo sina nga treatment. Nakahibalo ako. Nahambal ko na sa iya sadto. Apang amugid lang sina si Jubert. Natabuan siguro nga. Amoy ng isa sa mga salawayon sa iya. Anyway, matahom ka, kag bata pa. Hindi ang pag-angkon sang nobyo ang fulfillment sa kabuhi naton nga mga single. Tanawa ako. Mas magulang ako sang sa imo. Wala sang boyfriend. Apang kontento ako sa kabuhi ko. Find your self-worth, Pristine. Makahatag inas ng kalipay sa imo. Kaupod sang kung ano nga bagay nga ginhatag ni God sa imo. Gusto ko na nga magpauli. Ako na lang madulong sa imo. Madamo gid nga salamat.
Nagtawhay ang balatyagon ko sa ginhambal ni Marie sa akon. Kagusto siya. Ang ginapakita ni Jobert, among isa sa salawayan nga pagkatawo niya. Kag ako amo man. May salawayon man sa akon. Kag subong ko na pinagbinag. Nga hindi na ako ang pristine nga ginapangaluyagan ni Jobert sadto. Hindi na ako inosente. Gintugyan ko na kay Christian ang kaugalingon ko. Ang akon kasing-kasing, lawas kag kalag. May bisita ka mo? May salakyan nga nagapark sa atubang sing inyo gate? Hala. Iya na salakyan sang doktor ko Ang amigo ni Christian. Anong kinabuhat niya diri? Marie, pwede mo bala akong maupdan sa sulod? Mapabulig lang ako paatag sa mga ginikanan ko. Bahin sa hindi madayon nga kasal namo ni Jobert. Okay. Anak, ang dumdum namon kun. Karong ka pa maabot? Good evening, Ma'am. Dad. Good evening, Tita. Good evening man, Marie. Magpugko ka mo. Nasorpresa ako nga makita ka diri sa balay, Doc. May problema bala? Aba, wala. Wala sang problema sa imo. Kung inabot mo silingon. Wala. Ang pilyo, ho. Nagasugilanon sa akon. Apang ang iya mata. Ato kay Marie. Kag wala man ako sa problema. Apang ang ako amigo may ara. Kabisan maabtan pa kami diri sa tungang gabi. Mahulat gid siya sa pag-abot mo. Inali lang nga nagkuba-kuba ang tugan ko. Dumaidiya na ako kung sinong ginatumod niya. Trust will set you free. Christian? Siguro naman, tuman ang 3 kasimana para makapaminsar. Nagahulat ako, Pristine. Nga wala mo ginbalikan si Wilma. Kag nga balikan ko siya. Sining ko na gani nga nakita mong picture Gani nga hinali ka nang nagbiya sa beach. Utani, ginkonfronta mo na lang ako. Hindi nang basta ka na lang naglakat nga wala nagpaalam. Nga apa? Dako na nga ebidensya ang picture nga ato no. Nga ginahigugma mo gid siya. Princess pa ganing tawag mo sa iya Ginhigugma ko siya. Past tense. Apang wala niya ako ginahigugma. Gani nga napatayin man ang balatyagon ko sa iya. Hindi na siyang importante sa akon. Amo gani nga
Nagalalapta lang sa kundi ng mga picture eh. Gusto mo ba nga ipahanumdum ko sa imo? Kung sinong malahalon sa ako? Sa nasiling ko na sa imo isa kabis. Nga mistrust kan Kelio. Apang wala ka nagpati. Tubtob subong. Wala kagihapon sa salig. Ginhambal ko na sa imo. Nga mahal ko ikaw. Oo na nagapati na gani. Sa diin ka abi kakita lalaki nga managpangaluyag ang ginaakigan ang ginapangaluyagan yaman. Aba, wala ko ikaw ginapangaluyagan ha? Tapos nakita sa stage ngayon ha. Ginapahibalo ko lang kung tapos ng sentimento di kalamay mo. Para nga mangin okay na kita liwat. Kung diin pa nga handa ng proposal ko, naglayas ka man. Kabudlay nga hindi ko ikaw mahambal. Hindi makita pag hindi mahalukan. Dason, wala ko sang mako sa gabi. Ginpatilaw mo lang ako sang imo pagpalangga, kaginlayasan. Shh! Huy! Ano ka pala? Ang baba mo. Basi mabatian kanila, no? Christian, I love you. Mas madamo ako sang salawayon sang sa imo. Apang tinguhaan ko nga magbago sang amat-amat. No, hindi ka magambal sina. Kinakos niya ako kaginhalukan. I know you love me too. Nakita kong ginhimo mga sculpture sang nawong ko. Katahom katama. Abi mo? Amo atong ginahulid ko sa pagtulog ko. Sugod sa maglakad ka. Amo atong naghatag sang paglaom sa akon. Nga mahal mo ako. Kag mangin okay gid kita liwat. I love you. Hindi lang ang mga matahong nga bagay sa imo ang mahal ko. Kundi tanan. Dala na dira mga kakulangan mo. Ang mga salawayon sa imo. Sinupladahan mo man ako. Apangulain na nagakahulugan nga mabuhinan ang pagpakamahal ko sa imo. Ang kakulangan ko, madamo sang tao nga hindi sa akon. Nga higugmaon mo ako. Ikaw, nga ginhigugma mo ako. Ginakore ko ikaw, permi. Ginamuno mga malain mo nga batasan. Permi ko ginakontrang mga ginapanghambal mo. Pero nga ginhigugma mo ako. Hala, wala ako sa masabat. You see? Mabudlay ipatag, hindi bala? Tungod wala gid man sang explanations dira eh. Ginapakamahal mo ang isa ka tawo. Hindi sa kung ano pa man. Kundi tungod natabuan nga siyang natagna nga higugmao naton. Period. Pero hindi si lolo mo sa ako, no? Nakaibalo si Lolo sang limitasyon niya sa pagpahilabot sa kabuhi ko. Ang mga nanginasawa sang duwa ko ka mga utod, hindi man niya gusto. Apang wala man siya sang nahimo. May kulang sa lawas ko. Dalain na sa pagpakamahal ko sa imo. And besides, napamatud-an mo sa akon. Nga wala na nakaapikto sa akon. Gusto mo ba lang ipahanumdum ko sa imo kung paano? Oo na I will trust you from now on. Dr. Christian Janso. Thank you. Karon, karika, makigambal kita sa mga parents mo. Medyo madugay man ang preparasyon sa naton kasal eh. Kag best man ko ang oncologist mo. Oh, nga nagkadlaw ka. Hagara anay ako Antes ka mapagighambal sa mga ginikanan ko.
Ay, ugali no? Will you marry me? Siyempre, no? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Christine nga ginpasakop niya Yarokren kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Cupido, sang kasing-kasing ko. Direksyon Marnie Nungkal. Love someone new someday, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget.
Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Hindi ka magkuha sa akong kaisipan. Sa adlaw kagabi, Sheila. Kag wala ko sa may mahimot ra. Kinahigugma ko ikaw, Sheila. Kag nakahibala ako. Kag kinahigugma mo man ako. Isilingoy na, Sheila. Masulod na ako. Natuyo na ako eh. Diyos ko. Ano palang natapos sa akon? Nangaamo sining nabatyagan ko sa iya. Nabatyagan ko nga ginahigugma ko man siya. Diyos ko. Hindi ko gusto ini. Hindi. Kinahanglan nga bayaan ko ang lugar nga ini. Kinahanglan, kid. Oh, ari ng dede mo, anak ko. Dede na, Sige na. Nan, amusi na. Parang madali ka magdako. Kag kun magdako ka na, tudluan ko ikaw. Nga tawgon mo ako nga mami. Ako si mami mo, ha? Anak ko ikaw. Kag wala na si Marta sang rason, nga kuhaon ka pa sa akon. Bangod ang tanan nga matarong, ginhatag na niya sa akon. Aga naman. Isa ka adlaw nga pagpalibog ko. Nga daw wala man sang kasulparan. Mahalin ako diri. Hindi ako maluyag nga makaangkon sang relasyon bisan kay sino. Mahalin ako. Apang sa di na ako makato. Kontento na ako diri. Diyos ko. Manaog ako. May baka dito nga ginagatasan. Gatasan ko ato. Agod may ubrahon ako. Hindi ako magkatulog, Sheila. Bart? Ikaw gali? Hindi ako makatulog. Nagabugtaw ako.
Bagod gilan po ako sa akong daram ko hanon sa imo. Bart? Wala ko ikaw ginahigog mo. Nagabutig ka. Nakahibala ko sina. Inang ginasiling mo. Apang lain na makita ko sa mga mata mo. Kinahigugma ko ikaw, Sheila. Nakahibala ako. Kinahigugma mo man ako. Wala mo pa ako makilala sang lubos, Barb. Wala sang kaso sa akon kung ano ka man, Sheila. Gagsa na siling ko na. Handa akong magbulig sa imo. Apang, di ka marami magsalig sa akon eh. Magsalig ka sa akon, Sheila. Ikaw ikaduha nga babae, nga ginanabalan ko sila. Sinong una? Ang iloy ni Robin. Ang inyo anak. Apang hindi na nato paghambalan, ina. Sa subong, ikaw ang aral sa akong kaisipan. Luyag ko ang makabulig sa imo, Sheila. Luyag ko ang makabulig sa imo sa bugos ka adlaw. Kinahigugma ko ikaw. Kagidi ako makaangkon sa kaninong kung hindi mo inapapatihan. Kaglabaw sa tanan, hindi ko mabatas nga makita ka. Nga nagapalibog ka sa tanan nga oras. Ano gid ba ang problema mo? Sugiri ako. Madiga mo pa ako sang pamahaw. May panahon para dira. Luwi ko lang nga magkahibalo ka. Gasugod sa mapatay nga asawa ko. Wala na ako nagatulog sa kabisan sinupang nga babae. Abang karong nakita ko ikaw. Nga nag-abot ka sa kabuhi ko. Nakahibalo ako. Nga panugod ni isang akon bag-o nga kabuhi. Kaupod sa imo kag sa akon anak. Husto na ina, Bard. Nagkapati na ako. Kag ginahigugma ko man ikaw. Sheila? Luyag kong makalimot. Bisan makadali lang. Gani buliki ako. Oo. Oo, Sheila. Buligan ko ikaw kung ano man ang problema mo, ina. Itugyan ina sa akon. Duha kitang matubang sa bisan ano nga problema. Kaginapasan mo subong. Aga pa kayo nagaring ang telepono? Ay, basi si Marta na ina. Maayo lang ni. Kaya nagkakatulog pa si Dodo Bob. Hello? Ellen, ako ini. Uy, Marta? Nga nagpanawag ka. Temprano pa ha? Basi kung makibot si Michael. Nga daan nga, wala siya matulogi kagabi. Kaya nagasakit siguro ang hipon niya nga nagatubo. Importante nga ako nisugid sa imo. Ellen, nagpropose akon si Bard. Mapakasal kami. Ano? Ginhagad ka niya nga magpakasal? Oo. Kaginlanglang nga makahibalo na siya sang party kay Michael. So wala pa kami makasal. Luya ko nga pason si Michael dira. Kagdalon diri. O hindi gani. Dalon mo siya. Hasta sa paradahan lang. Kay sugaton ko kamo. Ano ka bala, Marta? Bangod lang kay Bard. Ibutang mo sa katalagman ng kabuhi sa akon anak? Ellen? Hindi ako magpasugot, Marta. Hindi ako maluyag nga buhaton mo, ina. Kuna mo sina. Ako na lang makuha sa iya dira. Hindi! Hindi ko mapasugtan, ina, Marta. Hindi! Makatalagam. Gani hindi pagbuhata, ina. Nakahibalo ka na, gid. Nga nagpanawag sila sa ospital. Agud nga mahibalaan ang aton address. Ginabantayan nila kita. Ginapanilagan kita. Apang kinahanglan nga ari diring akon anak. Para makita siya ni Bard. Ako na lang makadto para nga kuhaon si Michael. Hindi gani, ikaw madulong sa iya.
Basta, mahalong lang kita sang maayo. Uy, wala ako maguna-huna, Marta. Nga ipatad mo ang kabuhi sang imo anak. Kag ang kabuhi naton tanan. Pero sige lang. Ako lang ang madulong dira kay Michael. Mahalong ako. Nga hindi kita makita. Salamat, Ellen. Nakahibalo ka na, Gid. Nga ikaw lang ang masaligan ko. Ikaw lang, Ellen. Nagapatigid siya. Nga idulong ko sa iya ang bata. Hindi ko pagbuhaton, ina. Akon lang si Michael. Ako ang iya, Iloy. Kag, Michael, ikaw lang ang akon, anak. Akon ka lang. Kaayo sa iya ba? Kadamo na sang kabudlay ko. Agud nga mangin isa ka maayo nga bata si Michael. Apang pagkatapos, kuhaon lang niya. Hindi mahimo. Hindi ako magpasugot. Ako lang si Michael. Ako lang siya. Anak ko siya. Kag hindi ko gid siya pag-ihatag sa imo, Marta. Oh, ano karon ang ibalita mo sa akon, Danny Boy? Do, hindi ni Mayo busing. Hindi ko mapasugid ang nurse sa ospital kundi si Marta kagang iya anak. Wala mo siya pagtanyagi sang kwarta? Hindi gani gininto mo? Nahimo ko na ina busing. Pero hindi ko siya mainto. Oo, do ako paganing intoon niya eh. Nagsiling siya nga kung hindi ko siya pabayaan, hindi ko siya paguntatan sa pagpamangkot, matawag sa pulis. Di kundi nagaling na lang ako eh. Budlay na nga madakpan ako liwat busing eh. Sa tion gani nga magbalik kadri nga wala kasang mahatag sa akon bisan ano. Pautdan ko ikaw sang liog, Danny Boy. Ay, si busing man. Hindi man busing ay. Ma'am. Sige lang bala busing. Makita ginaton siya. Luguton kong bugos nga kalibutan. North, south, east, kag west. Bilog nga kalibutan busing. Kag mapos lang ina nga libuton. Bisan diyan sa manago. Matultulan ko gina siya. Buhata! Buhata, Danny Boy. Tandaan mo, last chance mo na lang ini. Nakabati ka? Last chance mo na ini. Ulihi mo na lang ini nga pagtig-ik. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gimbilin
nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!